sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:45. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol. Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol. Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag para mati region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras. 12 minutos karong adlaw, Lunes, petsa 12. Lunes na mag-edisyon sa inyo siling aparaton tura sa kinanda liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog ng puwersa sa aton news team. Ato siling mga correspondent. Sa liwat na Manila, siling pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa ato kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato siring patrol, to cruiser patrol, liwat naman magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder back to back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahong. Update sa COVID-19, balita nasyonal, international, flash report, breaking news. Ginabantayan sa News Center, Action Eden Abuso. Builog man nato na porsa sa ato siring nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Ang porsa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Cell Airway Dotilios.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng isinagad ng Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action na Eric Magbanwa. Opdi ninyo ko sa labilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ining report o nga bahin sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang nakuha sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa update naton sa COVID-19, by the way, si Presidente Rodrigo Duterte nagpamagkuna na sang second dose sang Sinovac. Nakulo kompleto na sa presidente ta ang duwa ka tublok sang vaccine nga Sinovac. Ang presidente ta kadua lang gin tublokan ha. Pero ang congressman tuya sa San Juan nga si Congressman Rolando Zamoraya, 4 ka bisi siya mo. Gin tublokan ka vaccine ay nano. Muna nga ginakulang tato, napakamunyo ka puro vaccine tag-4. Hindi nga na isang DOH, wapa ka ni maaprobahan ang pag-atag sang booster shoots or booster slots. Ano mga klase ang bakuna dang ipasunod sa imo matapos mo makompleto ang second doses. Sa mura yan patublok naglikapat ka bisis. Ay puwerte nga ability. Sa July 19 do manug-abot ang kwan. July 19 do manug-abot ang 3.2 million doses sang Johnson & Johnson, no? Kung hindi ko masalam mo ni ang donate sang Estados Unidos para sa pungsod sang Pilipinas. Johnson & Johnson vaccine 3.2 million doses ha. Amot ina bulig ina sang pungsod Amerika para sa pungsod Pilipinas. Magaling ka nagtaas-taas na gani ang porsyento sang Filipino nga luyag na magpabakuna kaya nagligad to do 16% lang to mo ang nagpabor nga magpabakuna so mo nagsaka-saka pinansindihan naging magros ang aton nga mga ka-berks kung daw ano ka-importante ang bakuna kung daw ano ka-importante nga makompleto mo ang duwa ka injection sa bakuna sa lawas mo from 16% naghimo na nga 43%. Sa kabugusan sang Pilipinas, ang daw nag-approve na, kagdag nag-okay na, nga mapa-injection na sila sang vaccine kontra sa COVID-19. Ang 36% daw nagapang duha-duha pa. May iban pa yan nga daw, hindi pa yan pa-injection. But anyway, sa padalayon nga kampanya sa gobyerno, hindi sa uliguro makamaradmad man ang iban. Nga dapat naging man sila magpabakuna. Kaya mo ng benepisyo sang tao nga nakompleto sa bakuna nga makuha mo. Serbi mo ng gate pass sa kundiin ka man nga lugar magkadto sa ulihi kung makulo kompleto na ang imo sining vaccine.
Sa Manila, to 55% ng luyag mo pabakuna, no? Ang Mindanao, do, pila? 48%. Ang balance Luzon kag Visayas, do, ang balance Luzon, do, 38%. Ang Visayas, do, pila to? 39%. O, timay na man, para atisipyan paano mabakunahan ng tao. Kag magbalik kita sa new normal. Iti... Mana nga subong daragan sang vaccination program sa aton nga mga syudad, mga banwa, mga riyon, mga probinsya, mga barangay ko doon nagsako-sako ng ila sining vaccination program, no? In fact, buwas diri sa Bacolod may mga scheduled barangay kag lugar nga sa diin magapatigayon sang ginatawag nga pagpamakuna. Kulo kompleto ho nagiguro nila niyang kuan ang pagbakuna sa nakapabakuna na sa first dose. Buwas Martes ang schedule. Alangilan, Banago, Barangay Mansilingan, Barangay Montevista, ang akon barangay, Barangay Pahanukoy, Ayala Malls Capital Central do may ara man da vaccination. Sa SMX Convention Center, may ara man da vaccination. Sa mo ini ang mga lugar nga may schedule sa nga vaccine rollout. Hasta pa ini sa kuan hasta pa ini sa Pizza 15, hasta pa ni sa Webes. Sa July 14, Miyerkules, ang vaccine rollout matabo sa Barangay 20 kag Barangay 23. Yan naka City Health Office, Estefanía, Pilisa, Barangay Mandalagan, Tangob, Villa Esperanza, ha? Ayala Malls Capital Central, kag SMX Convention Center. Amo na ang vaccine rollout sa July 14, Miyerkules kadlaw. July 15, Webes, ang rollout vaccine matabo naman sa Barangay Alihis, Barangay Bata, Punta Taytay, Singkang Airport, Villamonte, Vista Alegre, Taculing, Ayala Malls Capital Central, kag SMX Convention Center. Sa muni ang mga lugar nga sa nasiling tana may vaccination rollout nga matabo. Watch out lang mo da kay ang inyo nga mga BHW sa mga barangay sa kutob bakunahan, first dose man o kung second dose, kabalo ko ginapahibalogi kamo ina sa inyo sini nga mga BHW sa concern barangay. Okay, iba nagkakalipat man mo. Kay inyo nga BHW, amo nang nagatext, nagatawag sa inyo, nga amo ni inyo schedule, amo ni oras, amo ni nga pizza, amo ni nga adlaw, may roll out kita sang vaccine. Kinamit di kayo sa Bacolod o gadasing mo lang, no? Sang vaccination program sang aton LGU sa mga barangay nga may schedule sa pagpabakuna. Muna nga kung may mga barangay sa Bacolod nga nagapanawagan sang first dose, una nga bakuna, hindi na kamo magduha-duha pa kay para ina sa inyo kaayuhan. Ayos, hindi na kamo magduha-duha pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report ganyan na batian bago lagi giradulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bayo.
ang mga doktor bla, sarang kamo matagaan na pinalidad, madakpan kamo nga nagahatag kamo extra nga doses sa pasyente. Buayaw gid. Hindi nyo na itaya ang inyong karir sa mo-amo na nga klase sang diskarte kag bulhaton, ha? Sa mga doktor ta nagapamati, may pandam ang DOH, ha? Ayaw gid maghatag extra doses sa mga pasyente kon COVID-19 ang paghahambalan. Ayos. Sa Pilipinas, ang record nagapakita nga may 1,478,061 ang mga kaso sa COVID-19. Inaya sa bilog ng Pilipinas, ha. Kung nag-ayo ang paghambalan, ang Pilipinas may record na nga 1,402,918 ang mga nag-alayo na. Kag ang patay base sa record sang DOH sa bilog ka Pilipinas may ara na kag naglambot na sa 26,015 ang mga nagkalamatay. Kon sa bilog naman nga Western Visayas diri sa aton, by the way, ang pungsod sa Pilipinas gali kabilugan may active cases nga 49,128, 49,128 ang aktibo nga kaso sa bilog nga Pilipinas. Now, ang Western Visayas kadto ta diri sa aton, DOH record sa Western Visayas nakapakita na may active cases kita diri nga o kung may kaso kita diri sa COVID-19 sa bilog ng Western Visayas, ang record nila pila 74,540. Ang nag-alayo 60,434. Kag ang patay naglabot na sa as of today, ang record sa DOH naglabot na sa 1,696. Sa record subong sang DOH, July 12, ang Negros Occidental may bag-o nga kaso, naglabot 120. Ikaduwa, ang probinsya sa Iloilo nga may 116, syudad sa Iloilo 76, ang probinsya sa Aklan 71, ang Bacolod tidak nagnubo-nubo tao 60, ang Antique 5, ang Guimaras 0. Ang Guimaras subong no, way kaso subong adlaw COVID-19 no, ang probinsya sang Guimaras. Ang active cases sa bilog ng Western Visayas base sa datos ng DOH naglabot na sa 11,389. So muna ang pinakaulihi nga record naton datos sang COVID-19 diri sa kabugusan nga Western Visayas. Amo na, sulit-suliton ta, balik-balikon ta, health protocol ipatuman ta, ano gani? Face mask, face shield, kag social distancing. Bisan na kompleto ka na sa bakuna, ang importante hindi ka malipat, sundon talang gyapon ang ginatawag nga health protocol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Ang ini nga porsyon sa aton sila nga pagpangalagad ginadul
Action Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi mga bayan sa ato, sila palagad ginadulong man sa siya sa kaluan sang sa kay Elmer Dumalaog Montales, may gabigid ha. Kay Emmy Esmeralda Dolido, nagapaurok-urokid. Jocelyn Libo on Dispuho. Sila ni Nani Laurel. Michael June Season, may gabigid. Dara sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumaga, monitor na sila ho. Summer Cine. Sa kay Manjo Arnejo, kami lang si Dan de los Santos, si Elbern Rojo, Larry Bayog kay Bocol Umanya, Sang Pacol Bago. Lilian Lamis na may gabi kay Jory Clamor, paring kita na siya guys ang Tokyo, Japan. Ken Guangco, Richard Daita Pacheco, kay Mary Grace Catalan Ganda, araman si Alfine Tomisawa. Si Jory Clamor, ara sa may Tabok, Kingdom, Saudi Arabia. Mga taga Moises Padilla, monitor gid sila ho. Sudan nila kuno Kalampay, Tambok. Alin kay Mike John Baladhay Seba. Richard Dait Pacheco, ara sa sila Balay. Si Blue Diamond, may gabi kay Blue Diamond. Josel May Cruz, may gabi ha. Kay LB Cesar Alcobillas, kagay Panoy Condada, Paul Gast, may gabi, Victorino Cordova, Ariel Montañez, kag Ipi Lacson, gapa urok-urok isla. Ang iban, karon naman. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines na time, alas 10 na. Korpyo na sa Bacolod, sa Takato City Patrol 2.
Sitwasyon sa Bacolod Observation Report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Ari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2 John. Waswasi John. Inday sa imo pagkiay-kiay. Ayo di purma. Kitutuga tulo. Gabi ako direct. May gabi. Musta ka lang? Feedback ka, feedback ka. Oo, kapitback ko galing. Paptudo galing mo speaker. Oh, ano yun lang? Hindi na yan. Dabi mo speaker. Dabi yan. Beke para do mayo. Bitrada. Dabi kay ari kami dila to bang. Talo? Guba na karon imong quality of voice karon na. Quality. Na. Ara na, day. Pang, ano na pang? Ara na pang. Ano na pang? Ari kita pang. Was. Duwag sa kapilog pang. Was pang. Din sila ko no. Ari sila, no? Para sa gabi, sa tubangan na Mondre, may iduanay din, no? May ano? May iduanay. Doon ang kaido eh. Nakastanay. Mga ido, di ba nga galayaw pala sa may plaza? Pati ido nga gadong siya. Nakita mo pa ba? Okay, direct tubangan sa para sa patol ka kung di malabi kay iduanay, di ba na parking sa pang mo? Di kita-kita gina mo. May kombinasyon yin yang puti kag itom. Buwan pula kag puti. Kombinasyon na kanamiton. Karon nga gabi. Oo, sa mga gabi na may ginaton nga palibot kido kalinong kitong sudada. Oo. Dula ibasado ng mga insidente. Paway-wise la. Nagkarang pulis na to na katayo yun kagka-plastar sa insakto. Na kagka-himo git sa ilaman nga obligasyon. Yes. Mga kakson ka rin ang platform. Ari kami diri sa may plaza publika. Diri kami sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Bago sinuras, kaya pwede ka pinagkakadto CR di sang public plaza, no? Subo nga bro. Tahom na din ang public CR ako na rin eh. Tahom basta namin tinar lang. Pero kung wala namin tinar, ti lapotsak mo nangagi ay, no? Gani. Pero may mandiri kay tahom ang ilang CR, bot sa ringon sinidri kung nagkadto ka, mayo gini mong ma-experiencehan, no? May duha ka di kabilog na galaday sa may plaza. Okay. Duha ka mga, mga bukay ni Guruay. Mga tarisay ni. Talisay nga nakaitom, gogwa ni talisay nga green legs. Dumanok ba? Dumanok gani. Ano di ka nagalagaw sa may plaza publika. Pero curfew na kidya nag-uwang ito gali kinapagaling namon sa may Bacolod City Government Center. Ga-uwang na to. Kaya bayo na, puli na. Curfew na. Kaya kung madakpan ba na karoon, kasi disgrasya. Ang uso subong niya, bike, action ereka. Kita ko ito damo ga bike, no? Subong nga daan nga panahon niya, kalabanan, kaya gusto nila magbalo bisikleta, no? Eh, taway mo nga boss sa likaw pa sa gasto, exercise mo pa. Correct. No? Ang lain sila dara kung tapos mo bisikleta, katuan mo, kapihan, kakalanan, mual ka. Di ba wala yung saling obra nila? Pero dito sa may NCC karon gabi, may mga banding sa mga pamilya, no? Kay paglamay ito namon, may arang tatay, ang duhay kamataan, lalaki ka babae, ang pinakaranghod to 9 years old, pero kamaro na yung mag-bulo bisikleta, bla? Bansay na diay na, mag-bulo bisikleta. No, kasagad ang siya, kag may mga teknik. Sabisan din sa kalabot, kabalot sa kuno ng himuon niya, gagolpe lang sabi, kuno lumpat, sa tanda ng mga isang putot, kagarikon na wais ka, mayo ginmanan, ha? Amo to kita naman kayo na napapang doon kita, ay guros ang gamay po sa bra, nga doon kasagad siya magbike, no? Timayo ang tirada. Aga sinumbalik ka, lamsot, doon na anak, kayo na sa hambal ni Action Arts, aga, karasig sa paglakat sa mga motorsiklo, dari karabay sa may katedral, magpadalagan sila masagan, nito sila ng tao sa dalan eh. Pero no, wala din man busado ng salakyan mo, pinangnaot ng salakyan, no? Jeep, way masado, may kontribe, way naging masado, may nag-park dari, isa,
mga duha na lang nakabilog ang nagapark direksyon ni Reka, nagaulat sa pasahero. May pinauli pa mo siniura si Bandlalin sa may mall. Mga ano ba lang yung logistics kag janitorial personnel na aring sa mall ga pauli pa magupla ni guro katapos sila dito nga mga assignment sulod sa mall. Di matama sila para buwan saga at preparar naman nila kay buksan na lang no. Iban ka pinauli pa pasado na alas 10 super maninga trabaho ni sa iban. Alas 10 ni guro uret nila kayo gabi na bago lang kagwa action direct no. Ingagaw ka mo day. Ngagaw si Manong o gay ngagaw man puli no. Kay mababantay sang jeep. Kaya naman sa jeep ka nagabiyahe sa mga gabi bilang ka nakot na lang no. Ang iban diri malabay ni sila pero mausang ni anay. Pwede ka rin kabulo bakal-bakal ano mo? Bakal ka di balot no. Mahal galing balot ba? Hindi mong balot eh. Mahal na, no? Mahal na balot ah. Manay gani nga isa kako, 10 piso. Sino may panit pa na? Mahal na sumong presyo ka. Balot ka ano ganin eh? Ka mani. Mani nga may panit. Imo nga pwede na kamahal ka. Ben, ako tati yung iban ba rin? May nagabulo-baligya pa rin ka sa mga gabi. Oo, Nari pa diyo? Nara pa? May harap pa. May baligya pa rin. Balot lang gini. Why di tinoy? Trabanan, bulo-baligya nila. Balot lang ginagusyon na rin. Kaya naman naman ka sulustan. Bayad rin sa may plaza. May ido lang galing. Kasi nagsunod kayo doon. Hindi maguro, no? May mga puso guard. Pero nagkira naka-standby. Pagka mo ni oras, saladanan nila, no? Saladanan nila action na rin. Ang, ang CR. Okay. Alas 10 na siya naglilihan nila, da? Alas 10 sarado na nilang CR, de. Hindi na pwede ka pinagusto na yun, no? Kahit ibasib na iba, no? Tulog-sulog CR, uli, hindi na pwede. No? So, ginasilad, nila. Hindi may mga gwardya, kidriya, may mga posto guard nga naka-standby man. Galibot din sila kay pagkamot sinuras, na nila, ilang taon na nila, nga dapat, pwede na kita may naka-standby. Pero may harap gisayo, mga babae, ari pa din sila, no? May mga bit-bit sa mga plastic, pero mo tulungan nila ang plastic, ne? Ari pa rin kayo, bagay po na pay-pay, pwede bigyan pay-pay, pwede sila mo sinigay parang pay-pay na nila, ni? Damo pa rin kayo, no? May nag-amo ni oras, standby pang iban. Iban, no? Manong baligya, balot, puli na gani, okay, curfew na, galibot ng bakapuan mo. Amo ni oras yun, dakpan ka di ka bakapuan ka ron, natulog ka ginispisuhan, o kung dito sa ilang custodial facility. Mas mayo man nga matamat ka na lang puli, no? Kaya para hindi ka na badakpan ka ron. Kung magulat ka pa karon, kalamay mo gid, no? Bata, tigulang, may nagalibot pa diri sa may plaza. Iban ko ron ni, why pa ni na, hulaton pa ni mapasaway pa. Pero usually, bawal ka rin. Bawal din mag-standby ka sa may plaza. Okay lang diri kung diri ka sa tubang sa katedral. Pwede ka rin ka standby sa tubang katedral, ginalam ng mga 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 wala bala kinatiniran, wala sang balay. Na diri na sila ga tiner action direct, no? Pero kung ang iba naman niya, kung mayroon ka na pulian, puli ka gini, pero kung di ka sa plaza, magtulog-tulog, hindi pwede na nga. Meron na pagkaaga, bala kibot kayo mga gamit, nagkaradula na, at hindi dako gina para mongol mo. Mas tayo na lang puli ka na lang diretso, no? Hindi ka din magtinira sa may plaza, okay, hindi pa rin sa tululugan mo, pero iban, wala man na tiniran, wala man tulugan, makulooy man, pero kita lang kululugan nga mas safe para sa ila. Kay bisan sinunod na naglabay diri sa plaza, action direct, no? Mga grab, ari pa nagalibot, karon ni gabi, nagabiyahe sa Japon, ibang sila diri, gay nga, kao pa mo nung nagiging pamakal pas daw. Mga popcorn guro ni, mga finger foods bla. May ari pa di brigya mo sa may tubang katedral, tubang ICC di Dampi. Nagabrigya diri mga finger foods lumpia, kwek-kwek, fishball, tempura, naman nila mga putay, dito na pamaligya nila. Karang kay Teo, iban ka matama, tigyan pauli, kay curfew na eh. Bawal lagi na mag-teneri, dugay. Ang jeep, may lang kayo puno-puno pa man, no? Puno pa man iban yung mga jeep, so pwede ba dali ka amat-amat naman na lakat na. Hindi naman gulat na dugay, kay Tiko madugayan, disla, gabihan, mas napuli. Mas may kontimpano pa, iba na pinaulo, kaluoy sa isa ka jeep, punta tayo downtown area ng ruta, why posero, aksyonerik, puli lang yung agaw. Lugoy, no? Pasero na mo ni oras, perte. Sige lang nga, importante, kung nakabawi-bawi man okay na wala pa, why na guro, kay para magka-relax ang langmas, no? Kung matamaan na karoon ka
libot na karon kadi laway man kay ti kapoy man para sa ibang nga nagabiyahe. No, karon gabi namin kanyang pulaton, medyo mapulpang paang lang galikon ka isa. Kalangitan na ton dulom. Dulom ako do. Dapat group ni parar kita riya sa karon magkagahon ay. Burn out Eh daw? base man sa black karon ka golpe lang black karon naton gina pangayo. Burn out? Kaya na preparasyon kay do nagadulom gid ang kalangitan, no? Kalangitan, kaya mo gadulom. Oo, hindi ato nga palibot ang kalangitan kadulom. Sabi ko, burn out. Hindi man, oo. Tapos ito ba, no? Lain na galingin na ito yung ulo, ganun yung power watch, ganun dugay na yung blackout, hindi magkaragupa ng gamit sa mga tao. Yan! Kagabi sa amon to sa panukoy, do katatlog ibang burn out mo. Gani, ang kasama sa Malaysia Ruini Sancho, bla? Ano nang ubra sa siniko nga. Amal na! Sipa, bla. Amo na ninyo, tabo. Isipa bala dyan kagapon ang schedule sa amon to. Ang burn out, 12 oras mo. 6 to 6. Oo. Wala ba rin pa alas 9 nag-burn out, pag alas 10 burn out, pag alas 11 burn out, kunano yan. Hapon mo na. Susamang perwisyo. Kambaga rin sa Ruini Sancho, ginarinyo-rinyo nyo nang ginakuhaan rin ang sa mga bago ang kontrata, pero katapusan na ng Japon, bra. Puro ba ng Japon sang blackout? Iba lang schedule to, bla? Gulpiada lang? Gani. Iba niya mo ko tulog pila mabugtawan kay perti kapaang bla may lang kumulubog daw lang palibot eh. Iba tra dani man kita gagawin taplas ang kalo is ni negosyo action record. Patay niya pagkaagay sa mga gina-freeze ka na ba tapos mo mabaligyabi hindi pa pwede nga hindi mo ma-freeze kay pagkaagat tunaw ko pagkaagabi panos a disgrasya gid. Maduan, tatluan ka oras, awan tigin mong yawang ibawi daw. Hindi mo kita makita. So, doon ko na naman pang terdihan mo na. Kagi ba sabi may mga negosyo, gida kinanglang kuryente, may baligya ka na shake, no? Oo. Wala kuryente, kundi, patay negosyo mo, kaya di baligya, ano mo na karong kamoton, maglugay ka na, ano mo na kamoton, kundi, dapat gamit, kaya gida sang mga dekuryente, mga gamit mo mga equipment, bla, pero kung wala kuryente, kundi, munong, ondang, ibang tinag-alalain man, kay gulpi lang may nag-blackout sa hapon ka ba? Hapon to mo na-blackout, ibot to, habang namin sa moblas pa mga stasyon, gulpi lang yung bug, ano to? Blackout, may lang kami ngagaw. Gasa kibot, hindi wala scheduled bala, gulpi lang yan, no? Gulpihan, alam mo sa mga tirada sang unscheduled power interruption. No? Fuling nga makaio na nakagindi na magtuga pa sa dugang pagid nga mga nga mga interruption sa mga sunod ginadlaw kay tiban nga kahalitan man. Mas mayo nga nga sige-sige lang magkurente kay damo gi sobrang kinanan labi na damo nagatinere sulod sa ilatag sa ka mga puloy-an action. So far, mo na ang pinakalong sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod Karong gabi mga kakson. Sa Gyapo na gababili, nilalamasado sa salakyan ng yung sa Dalanon, may pipila, taxi, may pipila, privado ang salakyan, motorsiklo, tricycle, kang iban pa. Araman ng IPM. Galibot man sila pangakot basura, may basura ka mo na, pagwa nyo ng daan, kay basi magiging karoon ko ng pangabol nyo na sa area, kung sa rin sila nag-akot, kaya segregate gid sang maayo. Para hindi manghirap pa, kag pangakoton gid nila sang gusto. Mga ka-aksyon, bantayan, ang pinamahal sa balita ng tipon sa patrol, subong na gabi, samtang paday, libot sa pinakalugar sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sa tutara, mga ka-aksyon, tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian, sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action John Diaz sa update sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talang karon sa Action John Diaz. Sa ratipo niya sila action balita ang report ni Action John. Ginaduro naman siya sa DTX. Reagan Mansha, Lizelle Miranda, kay Bernard Hoxon, kag Virginia Gergin, Juliet Sierra Frontliner, may gabigid, kay Aquarius Maldita ako, napaurok-urok ito, kay Charis Kalagday Vayo, mga taga-Basro, taga-tamyaw ni Juliet Sierra Frontliner, Jeff Magtubo Hamantok, Inday Siska, dara sa Iloilo, may gabigit. Robert Roma, Gerans Barela, kay Barrio Garay. Kami ako lang asawa ko, Jessica Barela. Aling kay Gerans Barela. Sa kay Vin J, kay Jinky Jalagdon. Ara sila. Si Melchor Hamilo, kag Mike Jan Samolde. Siva. Hinson Ipson, may gabigid ba? Milili Oligo Sangtangub. Alex Montesa, may gabida. Kay Agrabanti Milodida. Kay Helmond Garbanzos. Kay Tatski Carpintero Magkilat. Ryan Ruiz, Toms Isparar. Vanessa Mayo, may gabigid. Kaporok-orok ko di sa Dudinka, Russia. Tamya ko lang si Mrs. ko, Joanny Garbanzos, sa iya birthday. Aling kay Helmond Garbanzos. Rodrigo Cañedo, kag Arniel Gonzalez. Alam na nga pagpaurok-urok. Rodrigo Cañedo, kapaurok-urok. Ryan Villanueva, Donald Kabasag, Inday Blasa. Si Donald Blasag, Donald Kabasag, aragli sa kaundaw sa La Carlota. Sa kay Jiramak Jorkin, Ronaldo Dolido, Robert Roma. Tamya ko lang si Helen Ledesma, San Isabela. Si Risita Urita Kahura, may gabida. Tamya lang si Leia Nanay Romana. Kapaurok-urok. Sige, check na report ni Action
Roger Gutim, report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Roger Gutim, line number 1 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action na rin ko ang gabi sa mga aksyon sa mga militang generic din sa Maya. Norte ng nga probinsya sa Negros Occidental at nga ginabusi siya sa Amerika. No? At Oo. mga Doon na paos ka? ako, Oo, daw pauson ka, no? ayun, sulat na mag-palusigwa, gamay ang ako na Liko signal, mabi ka doon nagdula-dula ka? subong na okay man. Ara, okay na? Batong signal sa buho. Gani, pero... O, sige, hindi ka doon nag-off and on eh. Oo. Adjust na ba? Ito... Okay, Wala na? kung maka-plaster ka Klaro na. Oo, nara. Was ko no may, Ariela kon mais ah. Ngayon ang sigurado kay Kliho. Oo ah. Ay, hindi tayo magpanggo dahil sigurado sigurado. Ngan. Piho. Piho, sigurado. Sigurado, Piho. Nga na siya. Ngan. Kinanlanon ta. Ay, kilalanon ta. Dumayo. Waragit, siling ko gito. Doon ginaubo ka. Doon kataro ka. Galit ka? Oo, balanong ko sa tingog mo. Kasi mo Damatsa ko doon lang kasuhon ko sa tingog mo. gabi hindi man kayo sus masyadong kurang magkambo na karamo di Tod man. dahil sa mga mundo ng karburaryo kagandang suranon Hindi ka daw lang kitang tingog mo subong gabi kumpara sa nagligad nga magabi nga daw kaswabe ka ko taksing. galing ka so daw lantawin ko daw manog manog pakot ka na no Maguro pa butbutan taray. Ito galain-lain tingog mo. Butbutan mo ko di ba daw pati Basi bala kung simpo bla. kung magsiling ka nga pabutbutan mo ko di ba daw pati tapos sa balon ka kaya but mo eh hindi mo pati Japon. Hindi ka daw pati. Ay, galing ka daw ga kwanto no ga Ay, kapyar tingog mo. Ay, kapyar tingog mo. Hindi ko daw galain to no. Hindi ito man, paprangkanay. Kaya doon nagalain tingog mo. Diba, matsako daw talang kasuhon, kablaw, ang tingog mo. Pati ba si Kon kulang ni Sinerik sa... Ano ka, ubo ka, wala? Well, man, di ga ubuman kon daw ga katuldo glablan mo kayo. Why man? Slag siya sa malaka. Kuno Okay, ti healthy body. Kapag pero may exercise kasi mo. kon kala na guro. Kasi may mga diyo tayo lang mga changes bla. Oo. Wala ko naman siya, ako siya, tingog ta, may mga, kami na siya mo, may mga style mo na siya mo. Correct. Kapag ko ng bulsa mo ka, dulong mo medyo May tingog mo, luyagit man. ara na tingog na daw Rod Stewart. I don't wanna talk about it. Ayo di purma. Kaya alam mo tingog. Kapaloy ilaoy. Daw meron na tingog na daw air supply bla, no? Love is new, and the world is Ayo di purma. Unyat na tingog ah. Ulog exercise lang na. Ganun. Di mo na bla, bigla siya ga-change mga section na get-change. Correct. Di mo na, no? Sa mga balita, ikan diri sa norte nga ba sa probinsya sa Negros Occidental, ginsa ito kaso kay Naksunere kay Romeo Pacquian, sa itong Secretary City Hanja sa dakpan sa drug bypass operation, may kaso pagaling estafa. Sa may Banuas, Klatramba, sa ito, sinarik na nga sa Badola, 7 initial, takla, sa kita kaya sa may barangay Patunan sa may siyudad sa Banuas sa Calatrava. So, natin kayo mag-pag-inquest siya matapos kasi ang resulta sa crime laboratory
nga ang nakuha nga shabu siya nga apat na kasi dala na ang buy-bus item mga tunay gin nga shabu. So tungkol sila tigin filean sa kaso increase okay na proceeding. Hindi padugain basta mga droga mo kinama-file na yun. Labi na kati ang hipin na subong si Police Lieutenant Colonel Tole Pondevilla. Pumunta sa kay Police Major Robert Injaki, puti mo kadasi kaya kanamo sa kay lakpan la. Galing iti pabulos sa kay IPA, ng mandato nila sa pagpanakom sa droga. Magapanayon ginaksyon na rin ka. Sa pinapaginato sa mga balita o sa Osdio tayo din sa may Banua sa Tubuso, may gindako, pagsalagi na follow up sa ganyan ka may ginpuno kuno to. Pero sige lang kaya daw ay pa natin makuagin makontak si Police Captain Paul Kenneth Magan. Ang report iya nga ining pagdakop sa isa ka persona nga may kaso siya sa pag-bailar sa PD 1602, may sila PD 1602, ang ilas nga violation is illegal gambling. So, gindakop ang suspect kay kilala kay Ricky Mahinay E. Juarez, 34 anyos edad. Gindakop man si Delia Libasana Ispilita, 59 anyos. Ikatatlo mo si Pilahia Ispilita. Ilohaino, 59 anyos, babae man ikagang ikapat mo si Rene Aguirre Rivera, 49 anyos kalima. Si Roberto Api Formanes, 44 anyos si edad. Ang ikano may ginako pa mo si alias Inting. Ako ni kaano mo si alias Inting, pero tini at large in America. Tanan sa Chirintines ang sitio Purapangyan sa barangay Bugang sa Banua sa Tubuso. So, sino sa report si Police Captain Paul Kenneth Magan, amo ang nagpanguna sa operasyon matapos nabato nila ang report na may ara dira nagahampang gidya nga adlaw gina siyempre tung it's wow. So bagod sinaksinere kasi adlaw ng ilang nga ginahimo sulod ini ginred ini siya makatapos sa kapulisan. Na-recover ang duwa ka shots ang baraha nga gingamit sa sininghampang kaga 300 pesos nga cash nga mo ang gift money kaga karon diktarado ning anom bukon ang 5 sa pag-start sa mga isa por identified man nga sa diin pagpasakaan man ni sa kaso aksyon direct sa pagbailar sang PD 1602. Ulos pagid kita sa siyudad man sa Escalante wala na gid man to sunod pa sa report sa pag-imbestiga kay sunod sa pulis kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi nga imbestigahan pa niya ang ining report nga pag-suicide sang 51 anyos nga Iloy kagin report actioneric sang iya sining nga bata nga pangayo sang bulig nga sapwan nila sining Iloy nga nagabitay na sa sulod sang ila sining nga puloy-an mismo sa kwarto actioneric. So ang report nga alas 4:30 ang tag nga sang hapon kahapon July 11, natabo ang insidente sa Sitio Kalipay sa Barangay All Poblacion Sunod sa Escalante. Sa diin ang isa ka Iloy nga 51 anyos nga ini ang residente man sa mga lugar nag-suicide base sa pahayag ni Rayan nga siningamata nga nagkapangayo sa bulig sa pulis. Lamo na natabo pero ang pulis naka-responder na lamang ini kay gindalaman sa bahinsang Vicente Gusilo District Hospital. Ito sila nag-responde pagabot ito mo na ang doktor nag-declare na nga dead on arrival ang ining 71 anyos nga Iloy
Kag ang report nga base sa pahayag sang isa yung kansinay bata na kadiskubre, wala po siya nag-report sa polis na isa pa yung bata nga mo gina nakadiskubre nga ang ila nga iloy ila sini nga nasa portugal sa kwarto nga nagabitay na gamit ang nylon group o konpisi. Generic nga nylon nagigot siya sila nga liog pagkatapos may siya nga gitugtugan nga tumba kaya muna ang walang tao nga nag-suicide ang ila sini nga iloy. So may ara nga problema sa pamilya. So muna nga ginataw nga basihan nga mo ang rason ko nga nag-suicide. Ining 51 anyos nga iloy nga nasa puwan sa silog mismo sa inasiling nga kwarto. Nag-surrender sa isa ka hand grenade nga full-type pang isa ka persona sa Sunal ng Yapon sa Escalante alas 9:50 nakaantak na sa gabi. Kagabi gid lamang sa nag-proceed ang kapulisan sa Barangay Hall sa Barangay Hall Poblasyon. Kamong nasyonal, gin-surrender ni Loli Ihosa Imahusay, 52 anyos sa edad, residente sa Sitio Maito, Barangay Hall Poblasyon. Nasyonal sa Escalante ang isa ka hand grenade nga way man mapayag kung sa diin gid megalin pero din paagi ini nga pag-surrender sa mismo barangay hall bisan pa nga gabi pagkabalo pagkakaibalo man sa mga opisyal sa barangay o poblasyon. So nag-proceed ginayon dito ang mga katapos ng kapulisan sa direktiba nga ginhatag Mali Police Lieutenant Colonel Eljan Bispi. Kaya nakaroon sa mayo nga kamot ang amo nga granada nga delikado kung hinali makalupok aksyon erekta. Sa report pa ginaton ang isa man ka persona nga pataya sa STL ang small town lottery sa siyudad sa Escalante iaway sa pagpanuguti sa Mayor Bibuyapa. So illegal dito alas 4:25 takna sa Sitio Maito, Barangay Hall Poblasyon. Inakop siya ngilita mahinay ipanong siya 60 anyos sa edad kag yun siya ang residente sa Sitio Kubay, Barangay Hall Poblasyon sa mga siyudad. Pero nakapagid ko itong diak ini nga nagpataya, nag-collect siyang kaya kag pagi sa operation nga gikasa sa interoperative sa Strategy City PNP. Sa idalo man sa permisyon ni Police Lieutenant Colonel Jantis pinakuha ang nakapagid nga persona nga babae 60 anyos na kaag nakuha sa isa kapado ng katiket sa different sa nagahulog sini siya ka ballpen kaga 70 pesos nga cash nga nagkakalaan yung mga denomination. So muna tinatog ka nga persona sa nga pagpasakaan sa kaso pero kaya kakabilan nila tabuya kung kahapon na isang hapon kung wala ng formal file kaina ang mga kaso aksyon na rin ka. Pilalim matalik ko nga persona tiway mas lang makapiyansa ang sinerek and na may bertyo buwaran tumarasa. Tungod nga may ara sinerek nga ginpapanahon ng korte sabi na kita ang NCCC Siyudad man sa Escalante kagin na permahan ni Honorable Judge Josimino Custodio Ruiz nakapetsay ni Tanan Marso 22, 2021 ang kaso nga natubang na Rachela Sendrino lasay si Midya tanggal sa gabi-gabi ginakop ini siya 39 anyos sa edad mga alas 5:25 ginakop naman ini si Bisinisa Bantisela 62 anyos alas 4 sa hapon si Ginny Ann Deliotica alas 4:30 tanggal sa hapon ginakop man mo sa Janet Tumpang 49 anyos kag Margarita Lotrago 57 anyos. Residente ni sa may Sitio Maitom sa barangay poblasyon sa Dansing Escalante. Ni sila ang ginapanagutan sa korte na makaangkon sa Kailuaya nila temporaryo kung makapiyansa sa 30,000 pesos sa ilang sinang kaso sa pagbilar sa Republic Act 1602. So parte daw mo na aksyon ka mga balita nato medyo matulutaw hay man subong sa
Sinasagkan, sinamonitor natin, kabatang nga mangin tayo yun lang, nagbubuno naman ang kaso sa COVID-19. Subong ang timpo, medyo ang timpo subong sa medyo wala man pangulan subong pratibasi blau kung gulpiada man kay kapon. O kung itong sa pato sa gabi, pagtupa sa ulan, kasi naman ng mga calls naman sila sa nagbabaha naman sa ila sila ng mga tuluyan. Lang sunay para nga mangin tayo yung nagmatawa na palibot dari sa norte naman sa probinsya ng Negros Occidental. Sa kanya po, si Atak Madali Diaz sa atong sila nga nagpangalaga kay si Mr. Jonathan Diaz ang taga-subugman sa kay Toto Jolly na Ibazangko na pamati sa aton kay Fiscal Benjamin Maito kay Ma'am Linial Maito uman sa kay Toto Poy Hinulan nga nagpamati sa subugman kay Mami niya kay Councilor Babu Poy Hinulan ni isang aton lang ng friend Judy Delmo nagsubugman sa kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong nga nagpamati gila sa Narita. At apyat na magliga ikot na pamati man sa baluwas sa Murcia si Mr. Ferdinand Ledesma. Sa aton sila nga pagpaglaga rin kapamati manaksuner ka balita sa sinabi ng pagkuhokman si Mr. Ferdinand Ledesma. Mga balita dali sa mga inorte naman sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutibil na report. Sa Colon Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina si Roger Gutib, live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ni aksyon na Roger Gutib giradulong si Sakaruan sang MITC. Madugay kaya pala nagka-problema. Rabendil. Tamiya ko na dira sa aras na sa Disney Cruise Line bao Disney Cruise Line. Tamiya ko na sa asawa ko si Arlene Aramaz. Rumatig siya rin kay Ragnarok Mungon. Sa kay John Noli Novero, Elsie Torricilia Divulgado, Roger Trinidad Jr., kay Tita M. Sabuso, may gabi, kung kamusta siya Attorney Dagda, no? Si Tita M. Sabuso, ka pulaw-pulaw pagliyo. Attorney Dagda, may gabi, gida, no? Kay Manjo Arnejo, sa kay Harry Kenyosa Hamilano, sa kay Den Iarisco, Marilo Kahilig,
sumag si Jude Jimuel Hamilano family sa Bago City. Kalinina kay Harry Kenyo sa Hamilano. Ba, 40. Larry Humayaw ta may gabi ha. Barangay 1A Manaplas si Marilo Kahili. Noli Gualdrapa. Kay Elmer Dumalaog Morales. Sige, paurok-urok. Kay ni WT Olarte, Alita Hirita, Fernando Bongbong Narciso, may gabigid. Eli Andresio, kay Manong John Bernason, may gabigid ha. Lilia kag Ramon Taton family, kay Remo kag Maninay Clarita Tampipi, Toto Clarita Tampipi, St. Cardin Vice Division Barangay Tangob, ara sila. Wilma Milan Upao Himera, may gabigid. Leticia Pastrana, Eduardo Brillantes Jr., sa kay Minimo Melber, kagawad ti May kag Monet Lobaton, sa Mambulak sila, itamya ko lang, alin kay Milili Oligo paurok-urok. Kay Junior Tingson da, Oscar Solano, Romas Arlene, kay Sir Albic po Hinulan, nagabigay kay Sir Albic po Hinulan na George Bush, Adi Sukita Tabilano, Vanessa Mayo, gapa urok-urok kids sa Action Night Patrol program. Pagbalik ta, balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalaw. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong kahintangan. Responsable
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Bragad, may kapidala kayo si Pina, dignadi si Lito si Condes, gapa urok-urok pa sa Action Night Patrol. Balikan ta si Action, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action John, sa balikan report, please come back. Agaulaton aksyon Eric sang grupo sang mga mamumugon diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental ang final deliberation nga patigayunon sang Regional Tripartite and Productivity Board may angot sining ilahingyo nga temporaryo nga relief assistance sa tanan nga mga mamumugon diri man sa probinsya sa Negros Occidental kay sulad sang Bacolod. Sunod diri kay Mr. Winnie Sancho sang gawa kong General Alliance of Workers Association Negros nga iladis karon medyo uphill battle pa ini bangod nga ang hanay sang management ang nagapamalabag sining ila mismo nga hingyo action ereka nga do temporarily salary increase or salary allowance nga tag sa mga empleyado pero according diri kay Sancho ila naman diri nga ginalauman nga kon magtay gani ang boto sa labor group o kung labor sector kag sa management sector ang gobyerno magapaborgid sa hanay sang mga mamumugon o kung sa labor sector action ereka kag madayon ini ini ginakabig nila nga isaman ka achievement para sa bahin sang labor sector magud nga nahatagin Manila kung anong kinanglanon subong sa mga mamumugon pagpalalagway pa diri ni Sancho nga dako gid ang ginsaka sang o kung ginubo sang purchasing power sang publiko labi na nga subong tion sang pandemya kag madamo pa ang manadulaan sang trabaho aksyonerik. Pero according madiri kay Sancho, naintindihan Manila ang mga pagpatag sang hanay sa mga management o kung nagadumala sa mga negosyo nga damo gid man ang ginbuhi nila nga mga empleyado bangod nga apektado sila sa COVID-19 pandemic. Kaya si Mr. Winnie Sancho sa itong interview. Well, actually, ang tingnan mo sa nagbigat na Jumana, no? Generally, ang kuha na reaction sa management is that di ko natin any sort of amelioration or increase at this point in time because of pandemic and because of massive unemployment and the situation, no? When ako man sa mga closure sa establishment. So, kung hindi sila makatag sa pandemic emergency relief Palawan, so sinistig sa lahat mga pagtanaw, paano sa makatag sa wage increase. At nevertheless, tumatapos na yung diskusyon kada may final deliberation, we are still hoping na kung magtay-iba ng vote sa management at ng labor, hopefully we will get help from the government representative so that we will among kinahinyo pandemic emergency relief Palawan which is only temporary in nature would be granted. But kasog na hindi sa napil ba ito, no? Kaya nga, yung first scope between the devil and the deep blue sea, no? Umagsadi sila insisted yati nga may wage increase. Siling naman ang management ka may caution, no? That is why we are trying to review, no? Seriously, the economic parameters, no? So nagkabatihan si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General ng Gawa Negros Occidental. Balita sa Badhol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa doon sa Action sa Bacolod Action, Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kay Action John Diaz sa very abit ang kabugusay nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Lunes nga edisyon. Magatakop ini balik ini buwas Martes.
Ato sa 5 Patrola Unit Reporters in Action na palagay ko sa Action Jan Diaz, Action Roger Gutiv, Action Papang Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 2 Crossfield Patrol News Center, Action Eden Abuso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hendrix Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert El Ray Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Silat Sambago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa alas mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Dr. Rex Cantong, ang iwalagat ang Korman Action at Patrol Program, Lunes, Tubdob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasi Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,